Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, Actual Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Actual Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Actual Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw, Miyerkules, pizza size na, bulan sang Mayo, tuig 2020. Anano ang mga balita kag mga isyo? Nagainit ang isyo adlaw-adlaw sang COVID-19. Lokal kaman, nasyonal kaman, internasyonal kaman. Inagaw makadali ang isyo, kag nakibot ang tanan sang hinali nagbaliskad. Ang mando sang National Telecommunication Commission nga ipasira ang isa kahigante nga television network, ang ABS-CBN. Nga kay nag-expire na ang ila franchise. Kung madumduman, nagbaliskad ang statement sang NTC. Kadumdum ang aton tagpalamati nga ang NTC nagpalayag nga hatagan sang provisional nga otoridad agod pasugtan nga makaoperar ang ABS-CBN. Mintras tanto, wala pa ini matalakay sa Kongreso. Pero ano ang rason kung nga nagbaliskad gulpi ang statement sang National Telecommunication Commission bangod sa paandam sang Solicitor General nga mahimo mga tubang kaso sa paglapas sang Anti-Graft and Corrupt Practice Act kon hindi pag-ipasira sang NTC ang television network nga ABS-CBN. Ini nga isyo lumupok kahapon nga naghatag sa nagkalain-lain nga reaksyon sa bilog nga kalibutan. Hindi lang Pilipinas, nakibot ang bilog nga kalibutan sining karon hinali nga pagkambyo sang tindog sang National Telecommunication Commission. Ang punto dire kasimple lang. Nahadlok man ang NTC nga base pasakaan kaso ang mga komisyoner. Sa piyak kabahin, hindi ini mahapos nga isyo. Ano ang matabo masunod sini? Sino ang dapat manabat sini kung ginpasira ginman ang among television network? Kag ang hulato naton dire ang masunod nga tikang sang Kongreso, ang Kamara kag ang Senado. Kadumdum kamo nga si House Speaker Alan Peter Cayetano nagpalayag nga nagkontak na siya sa NTC nga tagaan sang ligwa, provisional nga otoridad ang among television network. Ang halos bilog nga Senado nag-upod na nga mintras tanto wala matalakay sang Kongreso. Kay ang Kongreso amo lang ang sulo nga makahatag sang prangkisa sa mga radyo, telebisyon. Siya lang ang may sole authority nga magatag, wala na sang iban pa. Kag kung kadumdum kamo, si Presidente Rodrigo Duterte nagsiling ginatugyan niya sa Kongreso ining isyo sang prangkisa sang television network. So ang punto naton, hindi pa initapos ng isyo. Ipatawag pa sang Kamara posible ining NTC. Kag pungkuan, agod pasabton sa paghinali kambyo sang iya sini desisyon. Tilang taon tani kung diin ang mangibabaw. Plus nga sigurado kita, kung hindi mag-intra si Presidente Rodrigo Duterte,
talakayon ini mas temprano sang kamara nga supposed to be talakay na ni sa nagligad pa nga tinuig. Kaya ang tanan-tanan nga mga requirements, tanan-tanan nga papilis sa among television network, ara na sa kamara. Wala gintalakay. Tub-tub, nag-abot ang tion nga nag-expire ang prangkisa. Pero hindi kita magpadaso-daso. Hambalan ta ni husto. Pungkuan pa ini sa Congress. Wala ta kabalo kung anong desisyon sang kamara. Kay anytime ya, pwede lang mo. 1, 2, 3 kada isak semana ya papanaog sa mando ang Kongreso. Kay sila lang yung may sole authority sa paghatag pringkasa. 2 ka bagay ang matabo sa ABS-CBN. Pagpungko sining karon sang Congress, 2 ka bagay. Aprobahan nila ang prangkisa o konsundon ang mando sang National Telecommunication Commission. Pagkatapos ini, kung ano ang magkalatabo, kung anong reaksyon sang pumuluyo, sang broadcast industry, sang television network, kagkatapo sang media, hulato naton ang masunod nga kabanata. Sigurado ya, talakayon ini mas temprano sang Kongreso. Diin ang mangibabaw, ang mando sang NTC sa pagpamahog sang Solicitor General o kon ang sulo nga makahatag prangkisa ang kamara. Ang manubo nga panalgan kag ang mataas nga panalgan. Balantayan ining isyo kung ano ang matubo. Buwas damlag. Posible rapidon ini sang Kongreso. Bangod sining mainit nga isyo sa hinali pagkambyo sang mando kag order sang National Telecommunication Commission. Nakataya dire ang linibribo nga mga empleyado sang among television network. Anong reaksyon sang pila ka mga sektor naton sa bilog nga Pilipinas kag bilog nga kalibutan sining hinali nga pamatod sang NTC? Balantayan nga isyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:37. Mabalik kita pagkatapos ini. Labanan ng banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyente. Standard time, las 6:40 na. Sa inyo pag-ehersisyo, ni magkalipata, mag-detoxify gid. Inom gid DTX
500. Ang DTX 500 nagatinlo sa inyo dugo, nagasilhig sa mga impurity kag toxin sa inyo atay, nagabulig panubo sa inyo blood sugar bangod sa mga organic compound niya, bisin, charantin kag polypeptide. Kani kung mataas ang cholesterol, mataas ang blood sugar, bangod sa diabetes, panahon na abyan, mag-DTX 500 na kamo. Pabakuron tang lawas ta, ibato ta sa anuman nga pamalatian nga mag-abot sa aton dire sa pungsod Pilipinas. Labi na gining COVID-19 gani. Kaya kung mabakod ang immune system mo, mabakod ang lawas mo, hindi is dali makasulod sa aton lawas. Imuon ta adlaw-adlaw ang pag-inom sang DTX 500. Proteksyon naton ini sa mga pamalatian nga mahimo magtapik sa aton kalawasan. Ang DTX 500 mabakal na pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:41. Kon gulpi nga pagkambyo sang NTC kahapon, nakibot man kita, kadumdum kamo, nga purting arangkada ni Presidente Rodrigo Duterte sa pamilya Ayala kag Pangilinan. Nya, kamo nga mga milyonaryo, abi tilawanta, pa-eksperensyahon taman sila, nga magkit-kit rihas, tilawanta niya ga isulod sa bilangguan, perti itong panagitlon ni Presidente Rodrigo Duterte. Pero, kampyon kay nagbag-o man. Pero para sa kayuhan, nagbag-o yung desisyon sa Presidente para nga magpakig-abyan liwat kag magpakig-hinunanon sa duha ka pamilya, Ayala kag kay Manuel Pangilinan. Anong rason nga adaw gulpi nagbag-o ang tindog sang Presidente? Ini, bangod sang dako nga bulig sang duha ka pamilya sa tion sang COVID-19. Natural, pasalamatan mo ang pila ka mga milyonaryo kag manggaran sa pungsod Pilipinas nga naghatag bulig sa gobyerno. Sa tion nga kinahanglan gid sang gobyerno ang bulig pinansyal, bulig sa pagkaon, bulig sa bulong kag tanan nga mahatag bulig sa pumuluyo sa pungsod Pilipinas bangod sining pag-atake sang hindi makita nga kagaw. So maayo nga pagkambyo gulpe sang desisyon sang Presidente para nga mag-uliay ang relasyon sang mga Ayala, Pangilinan, kag iban pa nga mga dalagko nga pamilya nga wala magbabaya, nagbulig gid sa tion sang pagkinanglan bulig, nagsuporta gid sa gobyerno sa tion nga kinanglanon ta ang ilabulig pinansyal. May mga kwarta ini sila mo. Makahatag sila milyon para iayuda sa aton mga kauturan nga nawad-an trabaho, kauturan naton nga nagakinalan sang bulig sa tion sining pitipit kakahimtangan sa tion sang COVID-19. So manami nga pagkambyo kay para ini sa kayuhan. Kag para sa tanan nga mga nagbululig, individual, pila ka mga personalidad nga wala gani nagpakilala, padayon nga nagabulig, naghatag pagkaon, kag iban pa. So, ini maayong balita ini. Di kahapon nakasiling ko nga maayo ini nga patimaan. Ang tao kung magkambyo, mas maayo. Kung may ginhambal sa subong, kag nakita nga may kayuhan ini nga mga tao, kag nagkambyong desisyon, hindi ina malain. Maayo ina para sa pungsod Pilipinas. Nga nakabulig na pinansyal, nakabulig na dako sa gobyerno, nag-ayuhay pa ang relasyon sining pila ka mga manggara naton nga mga utod kag ang aton gobyerno. Pwede malang mag-isa sa panahon sang COVID-19. Madamo ang nag-isa. Ginpaiway ang politika, ginpaiway ang mga personal nga intereses, gin-isa ang puwersa agod ibulig sining panahon sang makalalaton kag makamamatay nga balatian ang COVID-19. Kinanglan gid sang gobyerno ang bulig sang pila naton ka mga individual nga may sarangya
nga ibulig sa mga kubos naton nga mga kauturan. Tanan nga pwede makuhaan bulig, kuhaan tabulig. Ang tanan nga nagabulig, tagaan naton igtalupangod. Ang tanan nga nagabulig, ibalik ta ang aton relasyon. Panahon ini sa pag-isa, panahon ini sang kooperasyon. Hindi ini panahon sang pagpaiya-iya, hindi ini panahon sa pag-ilinaway. Panahon ini sa pag-isa. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:45. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon ng imo ng WHO Safe Hand Challenge agad mahinhanda sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:49 na. O nakalon na kamo? May preparasyon na? Kung wala ka madala sa aid ng gobyerno, kinanglan may pundo ka man, sa sulod sa inyo puluyan. Di ko mag-loan ka, rekomendasyon naton sa pinakanubo saka para sa pag-loan mo sa chattel, ATM loan ninyo, business loan, salary loan, real estate mortgage, car or truck finance, GSIS pension loan, SSS pension loan, agricultural loan, parehas ang crop loans, tricycle loan, allotment loans, housing loans, parehas ang construction kag renovation. Diin ka makadto sa may pinakanubo saka. Federlip Lending Corporation ang inyo kantuan. Ara lang sa second floor, Carmen Building, Lizares Avenue, Bacolod City. Nagbutang gid sila satellite nga opisina para sa inyo kapusan. Dira sa Door 104, XA Esteban Building, Galo, Gatoslao Streets, Bacolod City. May ara man satellite nga opisina sa corner Yungke, Dalan Goria, La Carlota City. May ara man sa Kalimabini, Son Pordas Talisay City.
So kung mag-loan ka, purti kanubo, sang saka, subong na. Pamasyar sa Federlip Lending Corporation, second floor, Carmen Building, Lizares Avenue, Bacolod City. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 50. Naluyagan kung termino kahapon ni Mayor Bing Leonardia para hindi mabugat ang syudad, hindi magpadali-dali, hindi magpinagusto. Dumayo tong statement sang alkalde, no? Sang syudad sa Bacolod. Mga tinaga bla nga maintindihan gid nya pagkatapos sa Mayo 15, Pitsa 16, base kung daw binuyan sa Turel bla ang pumuluyo sa Bacolod. Nami nga mga tinaga, no? Pangkalye gid bla nga tinaga nga maintindihan sang aton pumuluyo dire sa syudad sa Bacolod. Dumayo ang pandam kag pahayag sang alkalde sa syudad sa Bacolod. Nya amat-amaton talang ni ipatuman diri sa syudad sa Bacolod pagkatapos ang enhanced community quarantine sa Mayo 15. Posible pagkatapos ang Mayo 15, 16, manaog kita sa general community quarantine. May pila ka mga pagligwat sa mga pagsulundan, mga korpyo kag iban pa sa syudad sa Bacolod. Pero sila sang alkalde, hindi tayni pagdali-dalion. Ato balang pagkatapos nga nahidlaw kagid, pagkatapos sa 16, sila sa alkalde daw, katulad ka sang ginbutang stangkal ba, nga pagkabuhi mo ala, wadyog lang ka wadyog. Namayo nga tinaga, no? Amo ni mga tinaga nga dali maintindihan sang pumuluyo sa syudad sa Bacolod. Yan ba sibla kung gulpihon tagid, kang magpinagusto kita, kag mabughat kita. Hindi mo na natabo sa iban nga pungsod. Pagkatapos nga daw nagligwa, was-was na yung lagaw dire, pinagusto hala. Sus, kundi inigo sang second wave, sa COVID-19, di hamak ang mga nagkalamatay. No, manami nga mga tinaga. Hindi lang tinaga nga pangkanto, pang pumuluyo nga tinaga, para hindi mabugat. Amaton ta ini. Daw nakayuho man ko kapon eh. Ikaw mo na yung mga tinaga nga dapat naton gamiton para sa aton mga pumuluyo. Nga mas maintindihan, gibla. Manaog sa dalom sang masa nga mga tinaga. Muna mga tinaga nga daw binuwian sa Turel, hindi mabugat. Daw kanami pamatiano, daw Pilipino kagid nga nagagamit sining mga tinaga bla. Pangkanto pero maintindihan. Tinami niya. Hindi kita magsiling pagkatapos pitsa 15, hala, wadyo kita wala kagto. Sige kita bisan wala sang kinahanglan nga importante, hala, lagaw lang kanahidlaw kita, hala, suroy-duroy kita sa kundiin nga mga lugar, kundiin nga mga mall, nga makahatag disgrasya. Masibla magbalik kita sa uno, ay kabay pa hindi lang. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 53 na. Yan Bacolod subong sa nagligad to, purte ang pinagusto, ti subong medyo hugot-hugot gawa. Dihamak na mga nagkaladakpan, gina-impound ini sila. Kaya daw hindi maintindihan eh. Kung tagaan mo ligwaya, ga pinagustogid. Amo ganin siling sang migo kung abogado nagligad nga adlaw, nya kinanglan sa Bacolod guro ang lockdown 3 adlaw ay. Hindi lang Domingo. Sa isak semana katatlo, para blang 3 adlaw linonggid ang syudad sa Bacolod. Di galing madamo naman ang magareklamo sini. Di kaya amo ning bagay niya nga pagdisiplina eh. Kabudlay disiplinahon sa taga Bacolod. So kabay pa nga initanan leksyon nato na. Sundon tani. Kaya kung luyag ka nga uluwadyog, ti matuman tana kon, magtuman kita sa mando, kag kon, madula na ang kagaw dire sa syudad sang Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 54 na. Mabalik kami pagkatapos ini.
Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. International sports kag artista. Upod kita. Aksyon Boy Duran kag aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Bisyo Publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting